Magapabilin sa high-tide alert status ang Philippine Coast Guard Station Iloilo tubtob Abril 5. Ini bangod sa pag-obserbar sang Semana Santa subong nga 2026 kung sa diin madamo ang mga nagabiyahe nga mga tumuluo kag may mga luyag naman magpaliwaliwa kadungan sang holidays. Sa interview sa Bombo Radio kay Ensign Eljan Gas, spokesperson sa nasambit nga ahensya yagin pahayag nga nag-deploy sila sang masobra 200 ka mga personnel agud nga magbantay sa nagkalain-lain nga ports kag terminal sa syudad ug probinsya sang Iloilo. Suno kay mayara man sila sang Passenger Assistance Center o center para sa mga palamangkutanon sa mga pasahero kag nag-deploy man sila sang ila personnel sa mga sakayang pandagat agud nga mag-monitor. Nagpahanumduman ini sa publiko nga likawan gid ang pagdala sa mga delikado nga kag bawal nga mga bagay, ilabi na ang makahulubog nga ilimnon agud nga mangintayuyon ang ilang nga pagbiyahe. So, ang Coast Guard Station Iloilo, ma'am, is naon na heightened alert status with regard sa aton, ma'am, nga Holy Week. Activate na kami, ma'am, sa amon nga Passenger Assistance Center and nag-deploy na kami sa mga personnel naton, ma'am, sa aton nga mga ports and terminals. Mayara kita, ma'am, 200 ka mga personnel naging deployed, including, ma'am, aton nga operational control unit ka nga isang mga K9 naton, aton nga mga medical teams and EOD personnel.